May I have your attention please? Kay Aria, amo palang nibla sa nadumduman ko, halin siyang gamay ko, do amo palang niya nga si Mana Santa, iya nga pertiga inulan, iya mo. Action Hotline. Nagligad si Mana Santa to. Kundi may mga taltal pa to, iya do, sing nadumduman mo, may mga taltal sang way pa niyang pandemic. Siguna to, yaga pala malas to ang lawas sang mga nagaserving daw Santo Cristo, kunano nga sa parada, bla. No? Nga makalabot sila pareho sa amon siguna sa may area sang kawayan may ara man as dangkalan na may ara man nagataklad pala gani sa bukid da Isabela may mga amo sina gapala malhas mo ang mga naga-entrada kang nagapartisipar purti ka init mo ti subong yaw mo ning si Manasanta ya may low pressure kita ambot kung saan o gina-expect ini nga makasulod sa ang epekto gid bla bilang ginalantaw nga ti bagyo ni kun magsulod di sa aton. Ti may ara na sang advisory nga ginpagwa nga rainfall advisory number 3 as of 8 a.m. today i-check ta abi ini kun ano ang sitwasyon sa bilog na Negros kay magluwas nga ang aton tiyempo subong ang kalangitan purti kag galom aber halong kamuda mga mangisda nato na di anay halaka lagaw siling ko ang man nagpa-reserve sa mga resort sini sa palabuton nga Holy Week safe lang ni ayan sila. And diri kita ho. Online sa hotline. I-check ko lang, we have Dr. Zipar Gerhard Kailian sa aton nga linya, ang tagpamuno sa Provincial Disaster Management Program Division, and of course, kung COVID-19, ti IMT headman sa Negros Occidental. Doc, how are you? Yes, Dr. Lord, no, mating aga, no, kag may maaga sa dahil natin pala matil sa Action Radio. Doc, nano niyo, may dadala kita sa rainfall advisory number 3 as of 8 a.m. na karon nga aga nga tina-expect matupang ulan diri sa aton sa bilog sa Negros Occidental way man na specific kundi ng mga areas pero ano ang sitwasyon siniman kag sa Holy Week amo man niya yan ang most probably ang dalagan sang aton sininga tiempo di Doc? Actually, Lord, no, sang nagligad lang semana, pa pirma kita kay Governor Lacson, no, kay Governor Bong, na sa aton nga Holy Week advisory, no. Ang hatag siyang abiso sa aton tanan mga DRM offices, sa aton mga DRM chairpersons, no, city mayors, no, nga mag-prepare for the Holy Week mga like mga convergence sa aton nga mga simbahan, ang mga convergence sa aton nga mga resort, tag sa mga beaches, i-alert ang aton nga mga response team para sa mga mga beaches kag resort, and also sa aton nga mga pag-travel, no, especially kidamo ma-travel for the Holy Week, no. So amo nang aton nga daw himuan di sa operating plan ang aton nga mga highways kag ang mga roads, no, because of the Holy Week. But again, actually, ang aton nga Holy Week subong yara sa La Nina, no. So again, ang La Nina advisory is still on effect kag again ini siya, no, 80% ni siya by March, April, and May, no, MAN. So, harap aton lang niya, so amo ni subong ang system, no. Kag kung makita niyo ang system natin subong, wala labot ang ITVG, may share line pa kita, no, kag may LPA. So, ang LPA naton, based sa aton nga weather bulletin, yara sa may 320 kilometers east of Hinatuan, Surigao del Sur, no, o kung may yara sa nga coordinates na 8.0 degrees north, 129.2 degrees east. No, naka-embed pa dito niya sa isa ka intertropical convergence zone, so kung ITVZ. So, tag ang atong line nag-affect man sa atong nga Luzon. So again, ang kunang taon natin dito sa tubong sa satellite image naton, no, ang aton nga mga cloudiness, especially may ara siya sang patches of rain clouds na may heavy rains, no, ara makita naton nagapakadtugid sa aton nga area of responsibility or sa island of Negros Occidental, no. Kag ini siya, no, nag-apekto sa halos kabilugan
no sa Negros Occidental, no, from north to south yung effect niya, no. So again, no, ang aton mga advisories dapat aton pag hindi naton pag no, pawalang bahala, no, nga kuan kay siyempre this can also ano, no, atag sa aton sang mga warnings, no, especially sa mga occasional heavy rains, no. So again, ang aton Negros Oriental, Negros Occidental, ang Siquijor, no, ginahatagan sang abiso nga may light, moderate nga mga rains na pwede natin ma-experience 2 to 3 hours, no, nearby area. So kung makita natin diri sa amon nga monitoring, satellite feed siya nga ating pagpasa, no, nagapakadto ini siya, no, nasa diri sa aton sa mga northern and central Negros samtang mga about siguro mga alas 4 karon may mga ara man sa south maiglo karon, no, sa mga rain clouds, no. But then again action art ang aton abing rain clouds depende ini kung matupa siya kung hindi parang sinisubong, no. Makita natin guom so based on satellite image, no, may ara siya actually negative 55 degree nga rain cloud nga paano nga temperature, but again wala pa siya nagatupa diri sa Bacolod, but again may ara nga maano ni siya mo nagapadepende ni sa humidity naton karon at subong noong panahon. Again ikwanta lang action na gabi ko gani nga akon nga ihatag subong sa imo mga para sa mga heat stroke para ganit ano pag heat stroke mo nagpertaining ka inulan, pero Doc, ang namog nagapamangkot ang probabilities ng LPA nga mag-develop into bagyo, ano ang chances? So ang monitoring subong sa ating pag-asa, may ara man siya nga sa 60%. But again, ang ating LPA, ginadbantayan ni sa natin termi mo, nag-change man siya as the hours pass by, mo. Kaya sinalantaw ining kung mag-pilipon dito sila kag mag-organize. So what mag-organize ni siya, so may muna sa sang isa ka tropical depression. So kung bantayan lang natin action art, no, kay para mahatag natin ang insaktong kung ilang forecast ating weather station or sa ating weather official weather advisory sa ating Philippine Geographic and Astrometric Administration. Yes, so, sige makontak kami sa imo kung ning kaso ginman nung kung ano mga development sini. Kag siguro ang advisory daya sa mga heat stroke ni kag nanong himuon sa public ina sa Holy Week nagid starting Lunes Santo, maamon agurong importante gid dira. So halong gid kita siguro Doc, no, especially mga areas nga may ang Negros siling mo namuno mo gina central area sa Negros nga posible ulan kagkaron sa hapon dira sa bay southern Negros naman, no, nga muning balantayan sa aton mga ka-action. Mga mangisda pwede lang makapangisda sa buong Doc, why man problema, ha? As of now, wala pa man kita sang gale warning sa aton nga seaboard sang aton nga nga sa Negros Occidental, no. So, wala pa siya sang tinatawag naton nga gale warning. So again, pwede pa ang aming isla naton. Even though nga muna ang panahon, kuan lang sila mag-ligmat sa mga squalls bala ang mga kay tungod sa kuan bala ang inyong atong thunderstorm, no? Pwede siya mag-create siyang mga dagko nga balod because of the changes sa wind, no? Sa aton nga, especially kung mag-originate siya sa aton kadagatan, ang aton thunderstorms, no? Nga nag-formation, then kinanglan ang aton nga mga mangisda. Magulo-ligmat man. Sa ini nga mga squall nga ginatawag, no? Nga pagdako siyang balod. Yes. Sige, ma-update lang kami sa imo, Doc. Importante halong gigitatanan sa amuning sitwasyon nga nagaguom ang aton kahawaan, no. Salamat gid Doc by the way sa time, and ma-update lang kami sa imo yan other advisory especially sa next week gid timing ina ngara na kita sa Holy Week para ban sa guidance sang mga pumuluyo naton kung mag-develop into bagyo, ano ganing unang ano nga ring ngalan sini Doc?
So ang aton nga last ni si mula mo din akon nga Ah, na dali ang at tigay do bago pa lang ni nagsululod man ang mabagyuhon nga tiyempo eh. Ang mga ngalan subong si Agaton, Basyang, Kaloy, Duming, Esther, para pa si Esther no? Si Florita, si Gardo, si Tuto Henry, ara man no? Inday, Atis Inday Duril Gurni, Greg Way Duril ya, Inday lang, Josie, si Carding, Luis, Maymay, Nining, Ubit, si Paing, Queenie, grabe mga ngalan subong Rosal, Samuel, Tomas, Umberto, Venus, Waldo, si Yayang Kagzini, grabe nga mga ngalan. Sige, anyway, Doc, thank you, Gid. Ma-update lang kami sa imo in some other time para nga mayara man guidance sa aton listening public. Salamat, Gid, Doc. Yes, sunod no pag-asa ngalan sa aton nga Disaster Risk Reduction Management Chairperson Governor Bong Lacson. Damong salamat sa mga agas ka ng tagpalamati isang Action Radio. Action Hotline. Tilan tawon ta lang ni ang comprehensive nga advisory nagikan sa pag-asa by 11 may ara man na sila ipagwa eh. Importante along kita kay may warning o kung may ginpagwa nga warning ang Weather State Bureau. Way labot kanan sa mga ngalan nga ginlawag ko may mga auxiliary pangangalan diho. Nga ginpagwa ara man si Agila, grabe no kung ninali magsubra bisad tungin lawag kung ngalan sa bagyo. Ang sugpon nga mga ngalan niya do, Agila, Bagwi, si Chito, si Jigo, si Elina, si Filino, sa Labridjo, ari po, di mo? Si Guanding, si Gunding, Harriet, Inday,